Pagpangawat sang lalaki sang cellphone sa isa ka baliligyaan sa Iloilo City, nahuli kam. Sospek, arestano. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Sa video nga ini makitaan nga nagabakal ang customer nga lalaki sa sulod sang establishmento. Matapos nga nagbayad ang lalaki, nagtalikod na ang cashier. Dali-dali naman nga ginkuha sang lalaki ang cellphone nga nakatungtong. Sa investigasyon sang kapulisan, ginbantayan sang lalaki ang cashier sang nakatsyempo na, dito ginkawat ang cellphone nga nagabalor sang 8,000 pesos. 12:49 midnight natabo ang ang insidente. So nagtawag sila diri sa police station mga 1 o'clock in the morning. Kay gin-review nila ang CCTV nila kung nga hindi na nila makita ang cellphone. Bangod sa nakuha ang CCTV footage, madasig nga nakilala ang suspect nga si Robert Salon sang barangay MV Hechanao Vajaro. Nadakpan ang suspect sa sulod sang bingguhan sang isa ka mall kaina sang aga. Talalupang doon nga wala pa ini nakailis sang iya panapton. Nakita siya sang guard. Nagtawag ang guard siguro sa sa police station 2. So ang police station to nag-coordinate man diri sa police station 9 kag ginkadtuan siyempre sang investigador sa didto kag ginkuha ang ang suspect. Sa record sang kapulisan, may kaso ini may kaangtanan sa illegal nga droga sang 2018 kag may kaso sa pagpangawat sang 2017. Ginatinguan na nga ma-recover ang ginkawat nga cellphone samtang nagahulat pa ang kapulisan sang desisyon sang tagdumalahan sang balaligyaan kung magapasaka sang kaso batok sa suspect. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.